Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga manunudlo kag staff sa NOHS nga wala mabakunahan, ginpa-work from home. 2.3 million pesos nga balor sa dressed chicken na intercept sa bread kuport ginpabalik sa Iloilo. Mister patay matapos ginlabo-labo sang iyang misis. Calatrava, La Carlota kag Sipalay City may zero na nga COVID-19 cases. Kag sa Good Vibes, all-in-one baligyaan ang solusyon sa pamilya nga nagasalig sa peryahan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, padayon ang pagnubo sa COVID-19 cases sa Negros Occidental. 3 ka mga banwa kag syudad ang nag-record sang zero COVID cases. Sa March 1 nga report sa Provincial Incident Management Team, zero COVID cases ang Calatrava, La Carlota City kag Sipalay City. May 6 na kaadlaw nga zero ang COVID cases ang Sipalay City. Samtang 5 na lamang ka banwa kag syudad ang may 2-digit active cases. Bago City 12, La Castellana 27, Murcia 10, Sagay City 10, kag Toboso 21. Ang nabilin, single-digit ang active cases. Sa kabilugan, nanaog na sa 197 ang active cases ang Negros Occidental. 13 ang new cases nga na-report sa March 1, kag 3 naman ang na-record nga COVID-related deaths. Sa number 9, sa pagsugod sa Fire Prevention Month, Pamilya Law na donate sa fire truck sa Bacolod Chamber Fire Brigade. Ginpatigayon sa kahapon ang ceremonial turnover ng cheque para sa pagbakal sa isa ka unit sa Pierce Ladder Fire Truck nga nagabalor sa may kapin sa 8 milyones pesos. Si Ayan Manuel Lo ang nagtiglawa sa Pamilya Lo sa pag-turnover ng cheque sa pamunuan ng chamber. Sunod sa chamber fire chief nga si Bryant Lau. Birthday ni Ian Lo subong adlaw kag masami sa kada mag-birthday siya may ginabuligan siya. Nalipay sila nga sa sini niya nga birthday, sila ang napilian niya nga mabuligan. Na timingan man nga panugod sa Fire Prevention Month gani dako ka bulig para sa ila ang ini nga fire truck nga mayara sang 100 meters nga kalabaon nga ladder. Mayara sang fire truck ang chamber nga may ladder nga may 60 meters ang kalabaon kag ini ang tigayon nga naka-rescue sang 8 ka mga persona sa ibabaw sa nagakasunog sadto nga Hava Pension House. Sa sini nga klase sang fire truck suno sa kailaw, mas madamo pagig nga persona ang ila nga ma-rescue, ilabi na kun building ang nagakasunog. Yara man sa seremonya ang presidente sang Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga si Edgar C. kag ang ilang chairman nga si Charlton Ong. It's a big help. Isample ko lang sa inyo during the Java fire, ang formerly Bascon Hotel. Tikita nyo to, amon nga ladder, nakasave to 8 katao. So during that time, gambal kami nga kung may mas taas na nga fire truck, naditso ta na ta, wala na ta nagagi pa sa hagdanan sa ilo sa truck. So for this one, this times 2 ang taas. So mas effective ang amon guro nga makabulig. Sa number 8, malapit sa 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa buy-bust operation sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Arestado ang 22 anyos nga si Jason Esquite nga isa ka street-level individual matapos ini makuhaan kagabi sa napulo ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu sa buy-bust operation sang City Drug Enforcement Unit sa Puro Kahirop B sa Barangay Mansilingan. Ginabulubanta na gabugat sa nga 28 gramos sa nakuha kay Esquite nga nagabalor naman sa masobra sa 190,000 pesos. Detained siya karon sa Police Station 7 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, sa Banwa sa Murcia, isa ka mister patay matapos ginlabo-labo sang iyang misis. Patay ang 69 anyos nga si Florencio de la Cruz matapos iniginlabo-labo sa iyang misis nga si Luz Marie sang kagabi sa Barangay Santa Cruz sa Banwa sa Murcia.
Sunod sa kay Captain Gerald Buya, hepe sa Murcia PNP, nagapanguling lang ang misis upod sang iya isa ka anak, sang hinali na lang mag-abot ang iyang mister sa ilang balay nga nagasinggitan, kag hinali na lang ginakastigo sini ang ilang anak. Hana siya kuntani nga magtambag o galing siya ang ginsumbag, kaga gintiklod sang iyang mister, pati ang isa pagid nila ka anak. Sunod sa misis, makuha kuntani sang binangon ng iyang bana, gani iya ini nga ginunahan kag ginlabo-labo. Detain karon sa Murcia PNP ang misis, kag ila pag ginahibalo kung magapasaka sang kaso ang pamilya sang iya nga mister. Sa number 6, pagpangamuyo para sa Ukraine. Ini ang panawagan sang simbahan Katoliko subong nga Ash Wednesday. Si Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buzon ang nagmisa sa unang misa para sa Ash Wednesday sa San Sebastian Parish Cathedral kaina sang aga. Sunod sa obispo, ini ang una nga tion nga nagbalik na sa kinaandan nga pagbadli sa mga sumilimba. Nagapangamuyo siya nga tani sige-sige na nga magabalik sa normal ang tanan. Kag kuntani magabalik naman sa Diyos ang mga tumuluo. Kaina gina-observe sa gihapon ang physical distancing sa sulod sang simbahan. May mga marshals, may isa na lang ka entrance kag exit ang simbahan. Sa main gate sa simbahan, may baral para tayuyon ang pagsulod sa mga sumilimba. Dugang pasang obispo nga pagpangamuyo kag puasa para sa pungsod Ukraine ang panawagan sang simbahan Katoliko sa sini nga Ash Wednesday. We would like to re-echo the appeal of the Holy Father to spend this day as a special day of prayer and fasting para sa atong mga kauturan sa Ukraine. Kay kaluluigid sa ila, kay very, very unjustly, they are being invaded by another power, superpower at that, kagamay-gamay sa ila. That is like David and Goliath. Sa number 5, farewell mass ginhiwat para sa kay Tarlac 1st District Congressman Charlie Cuangco sa Banwa sang Pontevedra. Upod sa misa sa St. Michael the Archangel Parish Church ang pamilya ni Cuangco kag mga lokal nga opisyales sa probinsya. Sa edad nga 58 anyos, si Cuangco ang nagtaliwan tugas ang arrhythmia dysautonomia sa Pebrero 22. Si Cuangco ang nangin anay alkalde sang Banwa sa Pontevedra kag nangin anay 4th District Congressman sa Negros Occidental. Sa piyak sang kalisod sang pamilya, ginabutyag ni Jaime nga anak ni Cuangco ang pagpasalamat sa suporta sang mga Negrense. Para sa iya, isa ka devoted public servant ang iya nga amay nga nagsulong sang agricultural advancement, creative industries, kag sports programs kag iban pa. Si Jaime natalana magtalos man sa iya amay nga nagapapili sa pagkakongresista sa distrito. I offer my sincerest condolences to China, Roger, Jaime, and Lisa, and to the rest of the Cuangco family. Long Charlie's committed and unwavering dedication to public service will always be remembered. Today, it is that belief that comforts us, that he is no longer in pain, at peace with the Lord, and that my mama and my father are finally together again. Congressman Charlie Cuangco has left us physically, but his legacy, which he built in the 4th District of Negros Occidental, will continue to stand as the living testament of his love and dedication to public service. Sa number 4, anay pamuno sang Negros Occidental Comprehensive Health Program ang gindismiss sa serbisyo. Samtang OIC sang Provincial Human Resource Management Office kag isa ka empleyado ang ginpapanaugan sang 60-day preventive suspension. Ginserbe subong nga adlawang formal charges ang falsification of official document kag dishonesty kag subong man 60-day preventive suspension
Ang OIC sang PHRMO nga si Felomena Gozon kag empleyado nga si Daidi Lopez. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., ang ilang nga kaso may kangtanan sa ginaalagar ilang nga pag-alter sang official document bilang katapos ng selection committee. Sang 2021, sila ginpapanaugan sang show cause order kag matapos makitaan nga may nagakaigo nga basihan, sila ang ginpaidalom sa 60-day preventive suspension. Gintinguan sang Digicast Negros nga makuhaan sila sa ilang nga bahin pero wala sila malambot. Samtang sang Pebrero 24, ginserbe ang dismissal order bato kay Maria Mina Pellejo nga Assistant Provincial Administrator kag na-designate sadto nga pamuno sang NOTSHIP. Ini may angot sa kaso nga grave misconduct kag gross neglect of duty batok sa iya. Suno kay Nelias, ang iya nga kaso may kangtanan sa mishandling sang budget. Suno kay Pellejo, wala pa nabaton sang iya nga abogado ang desisyon. Hindi na makatilingala ang desisyon suno sa kay Pellejo. Ang pagpatigayon sang proceeding suno sa iya ang kasubong lamang nga pagpakita sang due process. Nagapanindugan siya nga wala sang irregular sa pagpatuman sang programa sa idalom sang NOTSHIP. Ang ebidensya batok sa iya ang mahuyang kag iniya makitaan sa record sang kaso. Maga-file sila sang appeal sa Civil Service Commission Region 6. Of course, grave misconduct kag gross neglect of duty. This concerns her functions wala as no chip head. And sa sa budget, do medyo mishandling sa budget, wala ito may findings yun kami. Gin-serve na namon ang formal charge, investigation report, kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Miss Filomena Guzon kag kay Miss Daidi Lopez. Effective sa na siya? Effective immediately upon service. There's no cleansing and ang ano lang gitaya of course we just want everyone to perform accordingly to their functions kag dapat tanan when there's no tinge of irregularity makita taman si Governor Lacson. Of course he espouses efficiency and integrity. Sa number 3, kapulisan sa Bacolod nagpatigayon sang simulation exercise bilang kabahay na sa ilang pagpanghanda para sa maabot nga piniliay. Sa Rizal Elementary School, gitpatigayon ang fire simulation exercise sa katapos sa Police Station 1, Bacolod City Police Office kag Bureau of Fire Protection, kaupod man ang Commission on Elections. Ang fire simulation drill sa eskwelahan, isa sa mga polling center sa syudad, ang kabahin sa mga pagpanghanda sa otoridad sa natalan nga May national kag local elections. Sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office, may pila pa ka mga PNP station sa Bacolod City Police Office ang magapatigayon man sang CIMEX nga iga-assess ang PNP Regional Office kabahin sa pagpanghanda para sa local campaign kag natalana nga adlaw sang piniliay. Ang BCPO ang magatalana man sang 450 ka mga pulis sa 45 ka mga polling places sa syudad. Panugyan naman ni Martir sa kapulisan nga magpabilin nga non-partisan kag ipasiguro ang matawhay kag malinong nga national kag local elections. Again, personnel tayo kabalo na sila. We have been through to so many elections already. No? As reminders for me, non-partisan, political may mag-join. All we have to do is to secure candidates, politicians, running politicians, or even supporters and employees ng COMELEC. Ang trabaho ta. Sa mga baklas-baklas ni kido gina-upod man sang ano sang no, part kami sang baklas task force but we are there only to secure. Sa number 2, 11.55 ka tonelada sang dressed chicken nga nag-abot kaina sang aga sa Bredco Port gikan sa Panay ang ginpabalik sang probinsya. Ang shipment ang nagabalor sang 2.3 million pesos. Suno kay Dr. Renata Decena, ang provincial veterinarian, ini kasunod sang pagpatuman sang temporary total ban sa pagsulod sang live domestic kag wild birds kag mga produkto sini nga nagalakip sang poultry meat. Kahapon suno kay Decena, mayara man sang shipment sa puerto sang San Carlos City nga dressed chicken nga ginpabalik sa Cebu. Nakig-angot man ang probinsya sa mga game fowl handlers kag mga traders kag ginkasugtan ng temporary nga pagpauntat sang shipment sa probinsya. Nagpakig-angot man sila sa nagkalain-laing ahensya agud mapauntat ang pag-issue sang permit na lakip ng certification
para sa mga shipment padulong sa Negros Occidental. May epekto man gid sa supply ang temporary nga total ban, ilabi na nga apektado subong ang supply tugas ang Bagyo Odette suno kay Disena, ini ang ilaman nga pagatutukan sa matag adlaw. Importante nga mapangapinan ang poultry industry lakip na pumuluyo ang strain sang bird flu nga kaso sa Pampanga kag Bulacan ang ginakabig nga highly pathogenic o kon makamamatay suno kay Disena. Well, sa 15 days may ara gid man, no? But we have to bite the bullet because ang aton problema is dako kayo kung magsulod ang ining strain or variant. Ang variant is it's 5N1 which is highly pathogenic avian influenza nga zoonotic sa tao. So like in Hong Kong and China, may mga tao nagkalamatay. And subong, ang precautionary measures is that within 15 days, mabalanta kung naglapta bala sa Luzon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Trese ka mga unvaccinated nga mga teachers kag personnel sa Negros Occidental High School nga wala ginpasulod sa school compound sa kahapon ang ginpa-work from home na. May report si Nico Delfin. Work from home tubtub Marso 15 ang siyam ka mga manunudlo kag ang 4 ka mga school staff sang Negros Occidental High School. Ang 13 ka personnel nga unvaccinated ang napaslawan magpakita sang gina-require nga negative RT-PCR test o kon rapid antigen test result. Gani wala sila ginpahanugutan magsulod sa bulutuan para sa on-site reporting kahapon. Suno sa grade 7 advisor nga si Ruby Froilan, nalipay siya nga bisan paano nakahimo sang tikang ang pamunuan sang NOHS nga makapadayon sila sa pagtrabaho bisan hindi nila luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Next naman yung ano naman sa legal mo sa legal na ako. Pinag-basic na kami advice sa mo ng attorney and we will not go further to this. Kung bibila mo na siyempre may individual rights mo. Mismo ang school principal nga si Josette Terora ang naghinon-anon sa ila para makapadayon lang sila sa gihapon sa pagtrabaho. Damlag pa, ang 13 ka mga personnel nga unvaccinated ang wala man gintugutan ni Terora nga makasulod sa NOHS bangod wala sila sang negative RT-PCR test o kon rapid antigen test result nga gina-require base sa DepEd memorandum. Ginsuportahan naman sang pamunuan sang Department of Education Negros Occidental Division ang nangintikang ni Terora sa pagpugong sa mga manunudlo nga makasulod sa bulutuan, santo sa pagsulundan sang ahensya kag Interagency Task Force para sa mga unvaccinated individual. Suno kay Ian Arnaiz, Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental Division, bangod wala pa man sang patod nga pagsulundan, may angot sa paghandle sang attendance record sang personnel nga unvaccinated nga hindi makasubmit sang required negative RT-PCR test o kun rapid antigen test result, magapabilin ang pulisa sang Civil Service Commission angot sa pagpatuman sang alternative work arrangement. Pero padayon nga nagapanawagan ang pamunuan sang DepEd sa mga manunudlo nga magpabakuna na. Agud man mapangapinan sila kag ang iban pa nga mga manunudlo, ilabi na ang mga estudyante batok sa COVID-19. Ini sa tion man nga magsugod na ang pagbalik sang face-to-face classes. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes bangod sa nga pandemic, wala na sang pista kag perya. Isa ka pamilya nga nagasalig diri sa ilang nga palangabuyan ang nagpangita sang diskarte agud to mapadayo ng ilang nga negosyo. May report si Romeo Subaldo. All in one. Tanan nga ginabaligya nila sa mga peryahan, sa mga kapistahan, sa mga banwa kag syudad. Diri na tanan ginkarga sa sining at tricycle. May mga blender para sa shake, may hot cake kag mga bulutangan sa mga margarine kag kalamay para diri. May lutuan man, may makinaman para sa paghimo sa cotton candy. May generator set para may power supply. Suno sa bag-asawa nga Mario kag Mary Ching Mahipos sa Duanay, saylo-saylo sila sa mga nakalain-lain nga mga banwa kag probinsya kag nagapatukod sa mga tent nga mapwestuhan kung may pista. Kamon sa kanya may pisto kami tent na ilado ka. Galing kami kamo sa banwa. Isang wala na pista, nakita mo itong lagi? Kami paano kami mga na munipastan. Pero sa nagsugod na pandemic, kag nag-lockdown, sa ilan na lang sila ani lugar sa Abada Sky nagnegosyo. Ginpapasad ni Mario ang ining tricycle, kag sang pwede naliwat makanegosyo sa dalanon, nag-mobile na ang ilang baligyaan.
ang ining ideya ang ilang man lang kuno na pinsaran. All in one? Ha? Kami lang. Kamu lang. Siya una nyo ano? Amo kini sa amon sa mga pistahan kami. Ginibot ka na pista. Oo, kami nga mga pistahan pag isa sa ispilahan. Sa nag-COVID. Oo, nga kami. Dire lang kami. Teka muna lang ni. Sa selo ka mga lugar. Oo. Sa likod sila sa Bacolod City Government Center nagapwesto. Kung masitaan, nagapangita naman sang iban nga lugar nga mapwestuhan. Suno kay Mario, kinahanglan maningwa kag mangin madiskarte para hindi magutman. Buhay man kami kahit pa paano. Grabe kayo na pinsaran, nakapangita ka mo pa maagi. Ay kung wala ka idea, gutom ka din. Subong nga amat-amat na nga nagabalik sa normal ang tanan, nagalaom sila nga sa hindi madugay, makabalik na sila pwesto sa guwa sang eskwelahan, kag sa mga kapistahan. Barpon sa duanay ng patindong sa physical nga structure sa kanang magpista sa mga banwa-banwa, sa mga autis mobile, na bisan din sila pwede sa nakaplastar, makabaligya. Strike anywhere, Ruming. Correct. Ang na, at least kung kahit na paano, makabuhi niya po na may makaon. Kag spirit kinayon Ruming sa Pinoy ha, hindi pwede nga mapungko ka lang kinalan mangita gid sa pamaagi. Mantawag na ka-discarding Pinoy. Kaag mo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.